Sa number 3, DSWD kag Bacolod City Government magaumpisa sa payout sang emergency cash transfer sa Sabado. Magasugod na sini nga Sabado, Disyembre 13 ang pag-distribute sa nga emergency cash transfer sang DSWD para sa mga residente nga nagkalaguba ang balay bangod sang Bagyo Tino. Suno kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, matapos ang meeting sang Martes, kaupod ang DSSD kag DSWD na talaan na ang pagpagwa sang 114.9 million pesos nga pondo para sa unang nga batch sang payout. Ang unang nga batch sang makabaton sang emergency cash transfer ang mga residente sa Barangay 1 tubtub 41 para sa numbered barangays. Sunod naman ang payout para sa mga barangay halin Alangilan tubtub Felisa sa alphabetical order. Magalakip ini sang 3,430 ka totally destroyed nga mga puluyan kung sa diin ang mga tag-iya sang balay makabaton sang tig 10,325 pesos samtang 14,823 naman ka partially damaged households ang makabaton sang 5,369 pesos. Ginpahayag man ni Gasataya nga ang nabilin nga mga benepisyaryo sa partially damaged category makabaton sang ila ayuda sa Enero. Ginpangabay man sang alkalde sa DSWD nga kung mahimo matingog ang payout apang hindi ini masarangan sang ahensya bangod sa kulang nga disbursing personnel. Sa kabugusan, 240 million pesos ang gin-allocate sang DSWD para sa Bacolod para sa duha ka batch sang payout. Arrangement is that may first batch sila nga i-release nga pundo hopefully before the end of the week kung ka-start na payout. And then ang second would be either early January